Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo nagadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mapatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Niya, ginipinsahan ang power rates ng Sineco. Mayor Abby Benitez magapanawag sa Power Summit. LTO office sa Barangay Mansilingan, mag-aamat-apat na sa pag-operate sa Pebrero 4. Assets ng Army patay sa pagpaniro, NPA nag-ako sa krimen. Minor de edad nga nagadala sa motorsiklo patay, 5 ka mga pasahero pilason sa pagbungguan na isang tricycle kag motor. Kag sa Good Vibes camping ground sa Cali City sa Tripeng ni Roming, kag ang trahedya nga natabo sa swimming and rescue instructor sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginsugda na ang road closure sa may area kung sa diin ginapatigayon ang Bacolod Youth Festival. Sumugod las 4 kainas ang hapon, ginsiradaan na ang dalan humalin sa may Lopez East Center padulong sa may Taytay, antes ang Doña Juliana Heights nga parte sang Circumferential Road. Ini para matagaan sang ligwa ang nagapadayon nga programa para sa Bacolod Youth Festival. Sumugod las 4 sang hapon, tubtob maggabi ang pagsirado sa dalan depende sa manginlakat sang programa. Pero sunod sa pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga si Major Junji Liba, pwede nga mangintubtob las 9 sang gabi ang road closure. Depende sa kadamuon sang tawo kag sa programa. Pagkaaga liwat naman, ini nga pagabuksan kag pagka alas 4 liwat sang hapon sa Sabado, isiradaan na naman. Duha lamang kaadlaw ang road closure. Ang lalagyan sa Diaper is Mega World accessible sa sir? May ara sila accessible kaya pwede siya kalusot to sa Galo baka to diri sa either makagawa sila sa Port Road, Villamonte. May ara tagindugang ang mga personnel sa Amo lang po ang total type deployment is around 50 ka per traffic enforcers kag 8 ka motor cops. already. Sa number 9, masobra sa 900 ka mga JO kag 700 ka mga COS ang ginpang renew sang Kapitolyo. May masobra sa 900 ka mga job order workers kag 700 naman ka mga yara sa idalom sang contract of service ang gin-renew sang Kapitolyo Provincial para sa 2023. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, may mga 20 lamang ka mga JO workers ang wala natigayon nga na-renew bangod sa poor performance, bangod sa personal information system nga ginagamit karon sa probinsya. Mas nangin mahapos ang pagproseso sa renewal kag nalikawan ang gaps angot sa ilang pagbaton sa sweldo. Kung saan tuanay, kada magpatigayon sa renewal, nagadalagan sa 3 ka bulan ang delay sa sweldo. Karon sunod sa kay Diaz, nalikawan na ini kag on time na mabaton ang sweldo. Kada 6 ka bulan ang renewal, kag 481 pesos ang kada adlaw sang JO. Bulan na naman ang sweldo sa mga COS, kag nagadepende sa posisyon. Kag nagadepende sa posisyon ang ginauyatan ang ilang salary grade. Our process is kundi renew unless may recommendation nga not to renew based on your performance. So after that, ang wala na renew, may vacancy na siya. So, ang tanan nga vacancies na-create sa sini nga mga events, gina-fill up ta. After that, we are already accepting recommendations from department heads, chiefs of hospitals, sa mga bago nila nga recommendations. As long as it is required by DOH. Sa number 8, hindi lamang mga traditional nga jeepney driver kundi pati na mga tricycle driver ang nagareklamo batok sa modernized nga jeepney nga karon nagabiyahe na sa pila ka mga rota sa Bacolod.
Ang katapos ng panaad Regents Corville Terranova Tricycle Operators and Drivers Association naghinyo sa konseho sang syudad nga kung tani mapauntat ang pag-istambay sa mga modernized jeep sa entrance ng Panaad Park and Stadium nga malapit sa mga subdivision sa Barangay Alihis. Suno kay Francisco Gonzales, ang presidente sang asosasyon, ang ginahimo nga terminal sa mga modernized jeep sa lugar ang rason nga nagakawad-an sila sang pasahero. Kaina isa man ka hearing angon sa among nga reklamo ang ginpatigayon sa Committee on Transportation sa pagpanguna ni Councilor Al Victor Espino. Agud mahatagan solusyon ang problema. The goal is striking a balance, no? But at the end of the day, we will always revisit kung anong provisions ng ordinance na. The rule of law will prevail. So lantaon ta kung anong provisions, and I will angakon nga ikinatuyo nga makadugid ko sa lugar o sisaon ta kung anong kakatabo. Sa number 7, isa ka mangunguma patay sa pagpaniro sa Himamaylan City. Patay sa kamangunguma matapos inigilutang sa wala pa makilalaan nga sospek sa kahapon sa barangay Mahalang sa Himamaylan City. Ang biktima mo si Domingo Bustillo, 52 anyos, sunod sa PNP. Ang biktima nagatadlong lang sa iya ginaani nga mga palay. Sa ginali na lang siya nga palapitan sang sospek kag gulpi na lang nga gintiro kag gintunaan sang iya kamatayon. 3 ka fired cartridge sa kalibre 45 nga armas ang na-recover sa crime scene. Away sa duta amo ginatan-aw nga motibo sang PNP sa pagpatay kay Bustillo. Sa number 6, ginaalagar asset sang Army patay sa pagpaniro sa Moises Padilla. Patay ang 29 anyos nga si Rafi Estorco matapos initiruhon sang wala pa makilalaan nga suspect sa dalan sa barangay Makagahay sa Moises Padilla kagabi. Sunod sa PNP, nagadala sang iya motor ang biktima sing hinali lang ini nga gintiro sang suspetsado. Patay si Estorco matapos mag-agom sang igo sang bala sa agtang. Dugang pa sang PNP, sila may impormasyon nga asset sang Army ang biktima apang ila pa ini nga ginakumpirma. Sa statement gikan sa kay ka JB Regalado, ang spokesperson sang Leonardo Panaligan Command sang New People's Army, ila nga ginako ang pagbatay sa kay Estorco bangod ini ang isa ka masupog nga asset sang 62nd IB. Sa number 5, sa Banwas Castellana, minor de edad nga nagadala sa motorsiklo patay samtang 5 naman pinason sa magbungguanay ang motor kag tricycle. Patay ang 15 anyos nga estudyante nga nagadala sa motorsiklo matapos nga makabunggo sa tricycle nga kargado man sa mga estudyante sa dalan sa barangay Lalagsan sa La Castellana Miyerkules. Sa investigasyon sa PNP, barasig ang pagpadalagan sa minor de edad sa motor kag iya sila nabungguan ng tricycle nga nagapaliko sa bangga. Pilaso naman ang duha ka mga angkas sa minor de edad nga lunsay mga estudyante man. Ang 5 ka mga sakay sa tricycle nga mga minor de edad man ay nag-aguman sa mga pilas. Sa number 4, sub-regions ang ginaduso ni Bacolod Mayor Albi Benitez sa National Economic Development Authority para mapadasig ang pag-establish sa mga satellite offices sa Isla San Negros. Yara na sa Committee on Appropriations ng Kongreso ang proposal para sa revival sa Negros Island Region, kaupod ng probinsya ng Siquijor. Ginapaabot nga malawig-lawig pa ang proseso antes pa man sarang mapatuman ng NIR. Gani sa pagbisita ni Assistant Secretary Greg Pineda sa National Economic Development Authority, ginduso ni Mayor Albi Benitez ang pagtukod sang sub-region sa baylo sang NIR. Si Benitez nga nagaserbe chairperson sang Regional Development Council sa Western Visayas ang pabor sa NIR, pero nagapati siya nga mas mangin madasig ang pagtukod sang satellite offices sa idalom sang sub-region. Suno sa alkalde, pabor man si Asek Pineda sa proposal. Igasubmit man sang alkalde ang proposal kay President Ferdinand Marcos Jr. It might be a faster pag-implement sa aton nga mga satellite office riyan sa Bacolod City base madasig kung amo na naanay ang aton nga paon. But nonetheless kung wala magid major
obstacle sa pag-create ng NIR. Tayo nun ang NIR. Sa number 3, syudad sa Bacolod naka-record sa 1,020 ka mga dengue cases ng 2022. 14 diri mga napatay. 45 naman ang suspected leptospirosis cases kag 11 ang napatay. Sa datos sa ginrelease sa Bacolod City Epidemiology and Disease Surveillance Unit, kundi paanggid sa 2021, 189.8% ka mas mataas ang dengue cases nga na-record sa 2022. Sa datos, ang age group nga may pinakamadamo nga kaso sa dengue yara sa 1 to 10 years old. Ang barangay Mansilingan naman ay may pinakamataas na record nga dengue cases, 122. Sa leptospirosis naman, ang age group nga may pinakamadamo nga suspected cases nga na-report yara sa 21 to 30 years old. Ang kabilugan nga kaso nga gid-report 80% ka mas mataas sa 2021. Sa mga apektado, kadabano kung 60% sa ila may history sang pag-ubog sa baha kung hindi matinlo nga tubig. Madubo naman sa 60% ang ulihi nga nagpakonsulta sa doktor. Sa number 2, Pebrero 4 ginapaabot ang transition sang operations sang LTO gikan sa daan sini nga talatapan padulong sa bag-o sini nga opisina sa Manayaw-Sayaw. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, sa karon ginapatigayon pa ang installation sang office furniture kag fixture nga gikan man sa gindonate sa probinsya. Damlag pa, may napabutang naman nga air conditioning unit ang probinsya. Ang gobyerno probinsyal ang nagpatindog sang building sang LTO Bacolod sa duta man sini sa Manayaw-Sayaw sa Barangay Mansilingan. Sunod kay Diaz, transition sa operation anay ang patigayunon para kung may mga glitches, masalo sa naga-operate pa sa gihapon nga talatapan sini sa Cottage Road. Gina-finalize pa sang gobyerno probinsyal ang plano sini sa daan nga talatapan sang LTO nga sarang mahimo mangin ikaduha nga cyber center. Bare, no, ang ilang office. So, we already installed, no, mga tables dito sa ila. Nagpadugang pagit sila after they saw nga doon na namihan sila. Nagpadugang, so nagpadugang pagit kami kahapon. I think by this time na-install naman na siya. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Gindepensahan sa pamuno sa National Electrification Administration ang power rate nga ginapatuman sa Central Negros Electric Cooperative. Samtang Bacolod City Mayor Abdi Benitez nagaplano sa isa ka power summit para mapanubuan ang bilisang kuryente. By report si Nico Delfin. Nagapanawagan si Mayor Albi Benitez sa mga power generators sa Negros para sa isa ka power summit agod makahimo sang tikang para mapanubo ang presyo sang supply sang kuryente. Tuyo sang alkalde nga matipo ng mga consumers agod makatukod sang isa ka local spot market kasubong sang wholesale electricity spot market agod tumakabakal sang mas barato nga presyo ang supply sang kuryente sa mga power suppliers pati na ang gikan sa biomass kag solar power plant. Kay may mga generators di nga dugo ang presyo. Galing hindi ta makuha. Kay kinala maagi kita sa national system sang WSM. So what if Drea sa ang Victoria's Milling, ang mga may mga biomass, may mga solar power, gusto maghatag sa aton at a discounted rate. Okay. Hindi makuha sa Seneco, hindi makuha sa mga DUs naton. Kaya wala mechanism for that. So amo tong atong ginsulat sa ERC, kaya hatagan ta sa approval for us to be able to aggregate ang tara nga consumers ta and establish read and electricity supply para makakuha ta sang baratong power source. Mangin kaupod sang alkalde si anay Governor Lito Coscolluela nga Provincial Consultant on Energy and Environment Concerns. Ginsiling ni Coscolluela nga wala pa sang patod nga schedule sa summit pero sarang talakayon ang mga findings kag rekomendasyon sang Negros Occidental Power Sector Assessment Study na lakip ng bahin sa distributed energy resources kundi sarang makabakal ang mga consumers direkta sa mga local power plant agud makuha na ang transmission kag non-direct charges sa balayran sa kuryente.
Nagnubo sa 15 pesos kag 10 centimos per kilowatt-hour ang residential power rate sang Central Negros Electric Cooperative sa bulan sang Enero. Pero ginkwestiyon sang alkalde ang wala nagapalarehos nga generation charges nga ginasukot sa duwa ka mga separado nga kontrata sang Seneco pod sa Pump Concepcion Power Corporation o kon PCPC. Naghinyo man siya sa Energy Regulatory Commission nga ma-review ang mga kontrata. Ginpahayag na sa pamunuan sang Seneco nga magluwas nga separado ang duha ka mga power supply agreement sa PCPC nang indako man nga rason sa pagsaka sang balayran ang pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. Ginsiling man ni National Electrification Administrator Antonio Mariano Almeda nga acceptable ang power rate sang Seneco kag iya man gindula ang issue bahin sa mismanagement. The rate Seneco has right now for its generation mix is very much acceptable. Okay. That is very much acceptable already considering the ongoing global crisis for fossil fuel and the limited supply of renewable energy source in this country. Naga-average sa 10 ka pesos per kilowatt-hour ang generation charges nga ginasukot sang Seneco sa mga konsumidor nga kung tan-awon mas manubo kung ikomparar sa tag 16 pesos nga per kilowatt-hour nga generation charges sa iban nga lugar suno sa iya. Si Benitez nagapati nga pwede pa mapanubuan ang bilis ng kuryente kag sa iya gani nga pagsugilanon sa pamunuan sang PCPC ilagin sila nga sa Pebrero posible maganubo pa sa 4 pesos ang bilis sang kuryente. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kagyari naman ang pabalo namon nga pang pag-good vibes sa inyo sininga weekend. Nagapangita ka bala sang short weekend getaway nga layo sa city life. Inabala ang kabukiran sa palibot mo, matugnaw ang dapyas ang hangin. May malapad nga grassland. Kitao ng city life gikan sa ibabaw kag tawhay ang tanan. Wala sang gahod sa mga salakyan kag motorsiklo. Ang lugar nga pwede maka-camping, pwede mag-overnight o kung magkape-kape lang. Kantuan ta ni Buwas sa tripping ni Ruming. Kag sa Baganihan, linibong ang mga rescuers ang iyan natudluan sa pila ka mga lugar sa pungsod. Pero sa nagdigad lang nga semana, isa ka trahedya ang wala niya malampuasan. Nagtaliwan man ang ginakabig amay sa isa ka emergency and rescue organization nga si Henry Aguilion pero ang eleksyon ang nagapabilin sa kadamaan. Ang istorya sang kilala nga swimming and rescue instructor sa sininaman nga episode sang Baganihan sa Sunday. Mabang iban stress na sugod para sa tuig. So pwede ka to kasaka na sa may natultulan ni namon nga campsite sa may Cadiz City para magpulo pa huway. Siyempre, Ming, no, kung inang stress out ka bala, mayo gid man nga makapaliwaliwa ka, inang mahalin ka gid bala sa imong location kag mangita sang. Kag ang color green sa mata do ka pataw kay gid siya. Kag siyempre, ang aton nga sa Baganihan bar popular rin siya katama gani sa mga aton nga mga tourist guides, sa mga rescue units, gani masubo ang trahedya na tabo sa iya. Pero importante, Ruming, may nabilin din siya. Nga legasiya. Kaagam ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero ba't balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Anon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!